Abyan, welcome gid sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Ipaprasakar nga sa karon, pastor sa Bay City Fellowship Baptist Church, kag dira sa Dumaguete ang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagapasalamat kita sa technology sang Facebook nga tungod sini ikaw karon abyan makakita kag makabati sa sining malipot nga minsay na nungod sa pag-ampo ni Ginoong Hesus. By the way, ang pag-ampo ni Ginoong Hesus madamo dira sa Balaan Kasulatan. Ang iban tag pilalang ka sentences nga nagapahayag sang iya pag pasalamat kag pagdayaw sa amay. Kag ining pag-ampo sa John 17. Iya ini nga ginampo sa tapos nga siya nakahambal dito sa John chapter 13, 14, 15, 16 sa upper room dito sa Jerusalem. And then nagwa sila kag nagkadto sila dito sa garden sa Gethsemane. Karon inang Mateo Kapitulo 6, say for example, inang ginatawag nga the Lord's Prayer, pag-ampo ina nga gintudlo ni Ginoong Hesus, isip giya, talamdan, modelo, sample nga pag-ampo. Kung usisaon nimo ang pag-ampo dira sa Matthew chapter 6, nagahambal sining tatlo ka mga butang. Una, ang pag-acknowledge sa relationship sa Diyos, sa isa kag isa, kag imo relasyon mismo sa imo kaugalingon. Ikadua, nag-accept, nagabaton sa ginatawag nga katungdanan. Ang katungdanan dira amo ang paghimaya sa Dios kag ang pagpasaylo sa mga nakasala batok sa aton, ang katungdanan nga maglakat kita nga matarong kag balaan sa sini nga kalibutan, nagaampo nga ilikaw sa mga tentasyon kag nga magmangin madinaugon batok sa sala, sa kalibutan kag sa kay Satanas mismo. Kag ikatatlo, hindi lang ang relationship, ang responsibility, kundi ang requests. Ang material nga request, give us this day our daily bread, and then forgive us our sins as we forgive those of sin against us. So basically, abyan, tatlo ka mga puntos dira sa the Lord's Prayer. Pero ining John chapter 17 nga atong ginatun-an, pag-ampo gid ini ni Ginoong Hesus. Una, sa bersikulo 1 tubtob sa 5 sa John 17, si Ginoong Hesus nag-ampo nanungod sa iya kaugalingon, para sa iya kaugalingon. Hindi sala abyan ang pag-ampo para sa kaugalingon. Sa nagaampo kita para sa iban, nagaampo kita para sa aton kaugalingon. And then sa bersikulo 6 tubtob sa 19, amoy nang pag-ampo ni Ginoong Hesus para sa iya mga gintutunan, sa mga disciples. Kag sugod sa bersikulo 20, amo na ni ang pag-ampo ni Ginoong Hesus para sa aton. Karon kay diri man kita sa pag-ampo ni Ginoong Hesus para sa iya mga gintutunan. Ako nakita diri abyan nga si Ginoong Hesus sa iya nga pag-ampo, iya ginpahayag nga siya nag-share, nagpaambit sinang mga pagpakamaayo bisan pagani sang iya nga pribileyo sa iya mga gintutunan. Pagpakamaayo iya ginsugid nga siya nag-ampo para sa safety and salvation sa iya mga gintutunan.
nga ining iya mga gintutunan maka-experience siya sang kabulusgan, kalipay, kag kauswagan o kon success sa ilang nga kabuhi. Si Ginoong Hesus nagsugid kag nagpaambit sinang kamatuoran nga siya separated from the world. Iya man nga ginsugid nga mga umalambit man ang mga gintutunan sa mga pag-antos. Kag isa sa mga kabangdanan sa pag-antos amo ini ginatawag hatred of the world sa John 17:14 and verse 16. Nahatag ko sa ila ang imupulong. So ginpaambit ni Ginoong Hesus ang scriptures, ang word of God. Kag ang kalibutan nagdumot sa ila bangod nga sila indi iya sang kalibutan. So they are separated from the world, which means they are not isolated, but they are and should be insulated. May insulation ang mga gintutunan agod nga hindi malatnan sang mga bisyo kag mga tinunto, pagpakasala, mapait, ginatawag naton nga treacherous nga mga ambisyon sa kabuhi. They are insulated from the world. Kag amo man ina ikaw kag ako abyan subo nga mga tumuluong. So ato nakita diri nga gin-share ni Jesus ang iya pagkasiparado, ang separation kag gin-share man niya ang sufferings. Anong ginhambal ni Pablo diri sa Filipos Kapitulo 1 versikulo 29, kay sa inyo natugot ini nga tungod kay Kristo kamo indi lamang magtuo sa iya kundi man mag-antos tungod sa iya. Suffering for Christ. Now basically may duha ka klase sang pag-antos. Ang pag-antos tungod sa sala, tungod sa sin o mga sins. For example, ang isa ka tao, nagatuo kita nga ang pagpahubog, isa ina ka klase sang pagpakasala. Ang hindi pagpugong sa mga appetites, physical appetites sang tao, sala sa tubangan sa Diyos. So kung ang tao hindi makapugong sa iya kaugalingon tungod kay siya nagapahubog, kag nahubog, karon nagsakay siya sa iya nga motorcycle pananglitan, kag madisgrasya siya, iang siya, utod ang iya nga tiil. Karon nga nagantos siya. Nagantos siya tungod sa sala. Ang sala niya, pahubog. So, may isa ka tao nga nang hilabot sang manok sang iban. Ti karon kay nakita siya sang tag-iya. Gintirador siya kag naigo gid siya sa mata. Wala man mapatay. Nabulag siya. Nagaantos siya sa pagkabulag sa isa niya ka mata. Ano ina nga klase sang pag-antos? Tungod na sa sala. May mga tao nga tungod sa kadamo na sila kwarta, nagbisyo sila, mga drugs, kag tungod sa drugs lukso sila sa halin sa atop kay naguna-una siya nga siya si Superman. Pero kay nahulog kag napiang nagaantos siya tungod sa sala. So amo inang masiling naton masubo kag makahuluya nga klase sang pagantos. Ikadua, may pag-antos nga tungod sa anak sang Dios. Tungod sa kay Ginoong Hesus. Suffering because of the Son. Ang una,
suffering because of the sin or sins or vices. Ikadua, suffering because of the Son or for the sake of the Son. Anong ginanto sa mga gintutunan? They were hated by the world. Jesus shared His separation and His sufferings. Why is it that the world hates the believers? Number one, kay ang mga tumuluo ginkuha na gikan sa sining kalibutan. Amo ining reveal ni Ginoong Hesus diri sa John chapter 13 verse 19. Karon nagasiling ako sa inyo sini sa wala pa mahanabo agud nga kun mahanabo ini magtuo kamo nga ako amo siya. So diri si Ginoong Hesus aton makita nga nagapahayag sini nga mga kamatuoran. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, ang nagabaton sa bisan kay sino nga ginapadala ko, nagabaton sa akon, kag ang nagabaton sa akon, nagabaton sa nagpadala sa akon. Si Ginoong Hesus nagashare sang iya mga pribiliyo o kabulahanan, kag isa sa iya ginshare niya abyandre ang pag-antos. So, pag-antos hindi tungod sa sin, kundi pag-antos tungod sa Son of God, the Lord Jesus Christ. The believers, as the body of Christ, are the ones the world can touch or can persecute. Amoy lang ginhambal ni Ginoong Hesus dito sa kay Saulo, nga ginahingabot nimo ako. Sa pagkamatuod si Ginoong Hesus, nag-ascend na sa langit. Pero may nabilin nga mga gintutunan kag mga tumulo ni Ginoong Hesus nga buot ni Saulo pagadakpon kag pagadalon dito sa Jerusalem agud pagahukman sa mga elders. In fact, siya manggani ang naghatag sang pagtugot nga si Esteban, isa sa mga diakono dito sa Jerusalem, pagasilutan pinaagi sa paghaboy sang bato tubtob nga napatay. So sino ang ginahaboy sang bato kag ginatampalas, ginahingabot, ginasakit ang mga tumuluo? Ano ining mga tumuluo? Lawa sila ni Kristo. Tungod kay kontra nila si Ginoong Hesus ato naman sa langit, ang ila pagakontrahon ang mga tumuluo ni Kristo Hesus. Nga amo ang body of Christ. So once nga pagahingabuton, i-persecute, pagalutuson ang mga Kristohanon, ang masakitan man ang aton Ginoo. Ikatatlo, ang mga tumuluo, nagapahayag ini sila sang pagkamakasasala sang kalibutan. Pananglitan na lang, no? Kung ikaw empleyado sa gobyerno, kag ang imo boss, corrupt, karon may mga desisyon dira nga ang mga pamaagi sa pagkuha sang kwarta, illegal, corrupt, dishonest. Di kay mapirma ka, kinanglan magpirma ka. Kung hindi ka magpirma, wala ka naga-compromise, kontrahon ka sa imo nga boss. Pahalinon ka, i-reassign ka sa iban guro nga mga departments, pananglitan dira sa inyo nga banwa, munisipyo. Why? Because your presence reveal their sinfulness, their corruption. That's why Christians are hated by the world. Ang masubo, kung ang nagauna-una sang korupsyon, ikaw man nga nagasiling nga ikaw Kristohanon. Ginapatinaw sang inyo nga pastor ang
inyo nga banwa, ang inyo lugar, ang inyo barangay. Pero ang kabuhi sa mga Kristiyanon nga membro sa sinang lokal nga iglesia, supak, no? Opposed sa mga pagtulunan ni Kristo. Nagadala ikaw sang kawianan sa ngalan ni Kristo kag sang iglesia. So that's why you say you are not hated, but you are a compromiser. Christians are hated by the world because their presence revealed to them their guilt in their sinfulness. Ginashare ni Jesus sa aton subong mga sumulunod niya ang iya separation from sin from the world, and ginshare man niya ang sufferings. Kabay pakuntani nga malig-on ikaw nga tumuluo butod sa Ginoo, kag makita pinaagi sa imo mga tinindugan, sa imo konviksyon kag prinsipyo sa imo nga kabuhi, nga ikaw matudtuod kag genuine gid nga tumuluo ni Kristo Jesus. Amay nga balaan, madamo gid nga salamat sa imo balaan nga pulong. Nagatudlo ini sa amon kung paano kami magkabuhi sa sining kalibutan nga napun-an sang pagpakasala, bisyo, kag pagsikway sa imo nga bugtong anak. Kabay pakuntani, hatagan nimo kami sang kalig-on kag tinindugan sa tunga sa sining mga tentasyon sa kalibutan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, among ini nga ginatugyan kag ginapasalamatan. Kabay pa. Abyan madamo gid nga salamat sa inyo nga tanaw kag pagpamati sa sining aton nga segment karon diri sa Daily Light from God's Word radio broadcast. Halin pa diri sa Bae City Fellowship Baptist Church. Ako si Pastor Ipaprasacar, nagasiling, ang Dios magpakabayo sa aton nga tanan. Sa wala pa kita makabiya, nagapasalamat ako sa aton mga abyan, kay Jose Jonesa, kay Titong Apol, Nervy Ging, Alico Garganyan, Nilin Chongson, Ma'am Priscilla Kalumpong, Raymond Cadalio Anfoni, Iñaki Anfoni Palomar, Ana Karenina, Elite Philip Sumbito, Gina Zabala Gallardo Timtim, Rifa May, Viola Dimiar, Nimrad Utakan, Zaira Pidere, Loida Gomez Julian, dira pa sa Singapore. Ako nagapasalamat sa inyo nga pagtanaw, pagpamati, kag maayo pagid kung inyo ma-share ini sa inyo nga Facebook wall. Ang Dios magpakamayo sa aton nga tanan. No greater